Inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, senaryo na kita sang panahon pero daw alang-alang aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Why problema, no? Kita na lang mismo nag-aligmat sa aton sining kaugalingon matulo tawhay man palibota. Aksyon Firing Line. Sige, ang mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:01 na subo nga adlaw yara kita mga kaksyon sa Biyernes, Pebrero 18 na 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa mga komento kag mensahe. Aber, mamangkot ko biso nga gabi, anong inyo sininga reaksyon matapos nga hindi na pagpahanugutan na or pa ang mga tiyangge kag sari-sari store nga magbaligya sang over-the-counter nga bulong. Ini mga basic nga bulong bala nga wala sang doktor nga prescription, ano? Hinablang kuana, delikada nato nga ginahimo bala nga kon sakit ulo mo, dahil mo kabakal sang bioflow dira sa tiyangge lang ni Nanay Munina, ho. Tisubong ang DILG nagmando nga dapat pangdakpon ini sila. Abi kamo comment, abi, kay dungagan tana karo makaksyon sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na tob-tob sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina-gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining pagpangalagad? Aksyon Firing Line. Ang Philippine Army mga kaksyon nagpanginwala ho diri sa Aksyon Radio Bacolod nga asset nila atong ginpangmatay sang NPA nga mag-amay sa Valle Hermoso kahapon nga adlaw. Aksyon Firing Line. So sa Philippine Army, hindi to sila ya asset ya kag wala to sa amon nga listahan. Samtang Nokpo nakahanda na sa pagpanakop sa mga tiyangge kag sari-sari store nga nagabaligya sang over-the-counter nga bulong nga wala sang permiso halin sa Food and Drug Administration. Aksyon Firing Line. Food and Drug Administration mga kaksyon o FDA porte nga komento sa publiko. Aksyon Firing Line. Samtang pastor kag 5 kaiban pa nagkaladakpan nga nagagamit sang PK iya nga vaccination card diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Di mapabaksin na lang sila. Councilor Gamboa may sabat karon sa pagsaka sang balayran sa Sineco, 3 pesos gid daw kakilibot maniman daw subdo gatong man ba sa petrolyo ba? Aksyon Firing Line. Halin sa 7 pesos nagkadto na sa mga 11 pesos so ang kada kilowatt hour ay kakulugmat maning Sineco ano ning natabo sila. Aksyon Firing Line. Inawala pa to nakatungtong aksyon sa bulan sang Marso ha nga amo na ang puwerte iya nga demand sang gamit sang kuryente
ti Pebrero pa lang basi pag tuka sang o kung tupa sang Marso, Abril, kamo nang tagitiya ang init, basi dungaga naman ni 5 pesos. Action firing line. Pinagusto lang sila. Wag yun nga, kuan, kulo pamangkot sa publiko kag konsumidor, ay nano na ni. Action firing line. Samtang sa nguniyang bayan sang Isabela handa magdialogo sa mga nagapakilalang JO o kon job order casual nga nagaprotesta dito partiya sa wala na pasar nga kuan way na pasar iyang budget for 2022 mga ka-action. Action firing line. Nga wan yun naging pasar man, wain sila ko doon na kuan na swelduhan o sitwasyon. Siyempre, check na be karon na be. Basi hindi man dapat swelduhan ni sila bla. Action firing line. La 7:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Taligid lang ha, kay by flash ang aton sila nga patrol na check naton sila matiniyon. May isa naman ka buy-bust operation ang aton sila otoridad diri sa syudad sang Bacolod, Bakaksyon, partikularmente na sa isa ka barangay naman nga tikon drug sa paghahambalanti sikat na sikat. Action firing line. By bust ini. We have Action Dale Salazar sa Patrol. Action Dale, mayang gabi. Yes, Action Bra. Live kita sa Baunag report diri sa may Purok Langis, Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Isa ka successful nga drug buy-bust operation ang ginconduct sa police station number 5 subong gabi action Brian, no? Aha. So sa karon ongoing diri ang inventory sa aton sininga kapulisana. Kag ang subject diri sa operation isa ka babae Action Bra, 33 anyos. Isa gini ang nadakpan, no, sining buy-bust operation sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station number 5. Ug galing Action Bray, nagpamalibad siya na magpa-interview sa katapos sang media, pero 33 anyos ini siya. Kag ang pangalan niya amo si Tia Alta Rejos, no? Tia Alta Rejos Action Brian, kag residente man sining Purok Langis, Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Sa pag-usisa diri naton sa pila ka mga operatiba sa Police Station number 5, ang yagri Action Brian nga ban na preso, no, sa kaso man sa illegal nga droga. 2 ka tuig ang nakaligad, kag allegedly daw siya ini ang nagbulos, no, sining allegedly pagbaligya sang illegal nga droga. Action Dale. Nag-ayo, yes, Action Brian. Lahog lang niya ako na kung sa politika pa daw dynasty gali ng obra nila. Kumbaga mana. Oh. O galing pag-approach naton si Action Bray, nagpanginiwala din siya, no. Hindi siya maghatag kasi nga sinig nga statement regarding si Action sining drug buy-bust operation sa police station number 5. Makita rin nato ng pila ka sachet sang suspected shabu nga nakuha Action Bray si Cedric gold na wallet, kag kung mayo tani makuha nato siya sang statement o galing hindi siya maghatag sang palayag Action Brian. Si Sir Masangkay, haran sir, i-check rin natin Action Brian kung narin diri si Sir Masangkay ang hepe sa police station number 5. Pwede ba siya? Sige, Action Brian. So far, muna subong pinaka-latest diri nga sitwasyon diri sa isang Purok Langis. Kay kung magbuwa ka diri Action Brian, halin sa kilid na siya sang chapel ayon, ining lugar sang drug buy-bust operation. Tika damo diri siya nagakulat nga mga tupad balay daw mayara sang homecoming mula Action Brian. Nga yung mga residente dire nagpililipon kag nagakulat nga magwa ining subject sang drug buy-bust operation diri sa area sang police station number 5. Kasubo lang sang litrato. Action Dale. Iya, Action Brian. Kasubo lang kay bayi Action Dale ho do hindi dapat para sa ila ina ang do di siya bala deserving prisuhon mo sa drugs bala do mo na bala. Amo mga Action Brian, hindi man kuntani luyaga sang kapulisan o galing mo niyang ila sining mandato, no, ngati kampanya kontra illegal nga droga nga priority program, no, sang Duterte administration na. Ara ginsend ko Action Brian ang litrato sining mga tupad balay nga nagakulat, no, nga magwa
diri sa isa man ka balay ko sa dingking kandak ang drug bypass operation. Action Dale. Subong nga gabi. Yes, Action Bray. Siya ning nagapungko nga naka-push siya ano ni pink ini bayo niya non man. Nan. Yes, siya na Action Bray ang naka-pink amo na siya ang subject sa operation no sa aton sining police station number 5 nga operatiba kay more or less 17 grams ang kabugaton sang suspected shabu nga nakuha sa police station number 5 kag may value Action Bray nga 120,000 ang worth sa illegal na droga nga nakuha sa aton sa kapulisan sa police station number 5. Bulubog at in Action Dale kag kakinis ang panit niya ho Action Dale. Ano, paano mo siya i-describe man Action Dale? Iya sa Action Bray kung tulokon mo ti medyo hubin pa ang iya sining itsura. May barangay kagawad sir, may barangay kagawad sir. May barangay kagawad. Kagawad. Mayong gabi live dito sa buong Action Radio. Sir, naganin ta sir? Kagawad si Batsigi. Si Kagawad Bantige, sir. May ihibalo ka na sa background sining subject, sir. So far, pagi daw live age lang. Ang daw napad ko ang family name. Pero so iya ka Altario, daw wala iko. So, hindi siya tumandok pang manado. Daw hindi to tubandok. Pero ang live age nga kwan siguro, abo na siya tubandok. Okay. Pero may background ko nga ti alleged lang yes nga bana na preso sa tagod sa legal drug. Daw wala abo na wala ko madoban. Pero magkukubala ni ganit na kwan yung nakita ni siya sa kwan yung bahay ni. Sige. So, Pastor Bryce, sa tingin natin yun, operatiba sa police station number 5, the lining suspect, no, kagati, ihulungon ini siya sa custodial facility sa police station number 5. Luyag tayo natin may baluan kasi masangkay kung nakalabutan nila sa ning operation, kagang nila sa ning monitoring bala, no, sa ning mga subject, no, kay Pia Action Brian, alin sa Barangay Granada, diri sila nakalabot sa area sang police station number 5. Sir, wala kasi sir matangkay, sir. Yes, tinido. Sige, pwede sa government review dahil nga sa Braya. Sige, take your time Action Dale. Sige lagi. Sir? Action Braya, ang team leader sa police station number 5 na nag-conduct ang bypass operation, sir. Background sining suspect ganun, sir. So, ang pag gusto po sa atong bypass operation, si isa aton siya nga number 7 sa police station 5 priority list. Siya si Pia Altajeros alias Tata. 33 ang pangidaron nagapuyo diri sa Purok lang sa Barangay Banago, Bacolod City. So, ang monitoring ni sir kay from Barangay Granada nakalabot kamo diri sa may Purok lang. More or less mga 2 kasi man ang pagkandak namo sa monitoring sa iyan kasi zero namo ng yagid nga exact location. Paglakilis nga gabi nakapatigayon ko tayo nga bypass operation. Din exactly sa natabo ang operation sa sulod sa balay. Yes sir, sa sulod din sa balay. Okay. And nag-resist sir? So far wala man. May reaction na sa nga pero hindi naman makonsider nga resistance. Okay. But is there initial information na yasin nga former or a live-in partner or asawa or bana? Base sa atong information ng yasin ni dating live-in partner nga si alias Idoy, nadakop man sa same nga operation. Dili man nga area, sir. Yes, sir. Kamu man to sir ang operating? Hindi sir na sir. Okay. So naka-mention ng suspect kung di niya ginakuha ang supplier. As of now, daw hesitate na siya nga mag-attack sa aton sa iyang source. Pero by sa sunod yung mga adlaw, balantagin niya sa aton pag-conduct ng investigation siya. Oh, pero natokhang siya sir or wala? Tres up naman namon ni sa record sa barangay no kung nakasolusyon sila nga tokhang kay para nga mabantaan kita nga final nga bakam. Sige. Sir, ano kani ang alias mo sir? Alias Tata. Sige, Action Bray. Na batian si Sir alias Tata sa police station number 5 ang team leader. Alias Tata no? Sige. Team sa Labrador kaya ang subject namo sa alias Tata. Okay, Sir Labrador. Yes sir. Okay, sige. Thank you sir. Action Brian si Sir Labrador sa police station number 5 ang team leader sa ining drug bypass operation diri sa may Purok Langis Barangay Banago Ciudad sa Bacolod Action Brian. So sa sining mga tiniyon tinaga-pull out na ang operatiba and then Action Brian ang pinaka initial information nga nakuha naton sa kapulisan number 7 initially Action Brian nga sila sining target list
sa police station number 5 kag more or less mga 2 weeks man ang ila sining monitoring antes nga ginlansar hining drug bypass operation sa sini nga area. Action Bray, rekta diri sa may Purok Langis, Barangay Barangay, Syudad sa Bacolod. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, mga ka-action sa rin ka man sa Pinas, laboton ka sa awon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat aksyon na Dale, balita sa patrol gikan sa Barangay Banago, diri syudad sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Babaye, bao puwerte no. May ang banang live-in partner ti kwan man nasa kuti man sa kaangay man nga negosyo. Aksyon Firing Line. Kadamo sang mga trabaho blang legal, kagway kaya sang kadlukan. Manayanayang lakat mo, bisan medyo gamay-gamay ang income pero way keblay mo kadlukan. Aksyon Firing Line. Hindi ka maglabot sa punto nga isulod ka sa prisuhan mga kaksyon. May gislaga huna-huna sang ila future no. Grabe nga mga tao ngayon no. Aksyon Firing Line. Sige, amo nang mga balita mga kaksyon sa patrol pero saylo kita gamay lang mga balita diri sa national mga kaksyon na. Ang COVID subong adlaw yaran dugang sang 2,232 ang bagong nga kaso. Ang aktibo nagapabilin sa 65,796 kang nag-ag-alalayo subong 3,010 mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Medyo suno ya sa DOH kag sumuman sa pila ka mga eksperto dito sa Metro Manila nga ti subong mga kaksyon ang trend sining kaso ni COVID-19 naganubo gidman. Aksyon Firing Line. In fact, diri sa Bacolod subong 11, ang Negros Occidental 18 mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Di Mayo ina nga balita. Aring masubo nga balita sa mga miyembro sang Philippine Air Force mga kaaksyon matapos iya mapatay ang 3 ka mga first class pa lang niyo sa isa ka aksidente nga nagluntad kay na sang aga dira sa dalan sang EDSA Quezon City didto sa Metro Manila. Aksyon Firing Line. Ining nagkalamatay mga first class pagin mga kaaksyon kag na-assign ini sila sa Villamor Air Base iya dira sa may Pasay City man. Ang isa diri nga driver sang ila sini Honda nga salakyan second class ang naway matam-an kag buhi lang sini matinion pero mga tubang siya sang kaso. Aksyon Firing Line. Ang natabo mga kaaksyon sining buhi nga nagpanugid halin sila sa celebration sang ilang batch nga ti anniversary tinakainom-inom pagpauli nagsalalangit ini sila sa konkreto iya nga mga barriers mag-aksyon dira sa may EDSA kag nagsunog pang ila sining salakyan. Rason nga ginkamatay sining 3 ka miyembro sang PAF mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Pag ginagahalong galing aksidente pero galing kiti may rason nakainom ang ining nasambit iya nga mga personalidad. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon karon ya sa national ti amon niho kay subong nga adlaw ang Malacanang nagpagwa man sang ila sining nga statement nga dapat respetuhon ta ang independent constitutional body iya nga Commission on Election. Aksyon Firing Line. Matapos mga kaaksyon nga nagreklamo diri ang kampo ni Vice President and now nagapapili presidente nga si Madam Leni Robredo sa pagpangakas sang allegedly COMELEC sang mga dalagko nga mga campaign materials sa isa ka pribado nga lugar. Aksyon Firing Line. Sunod diri kay Robredo ti ma-file sila sang appropriate cases mga kaaksyon batok iya sa COMELEC kung mapamatud-an nga ti ilagin man mga tawo yadtong mga nagkakasiring mga dalagko nga mga poster nila o kon campaign materials nila. Aksyon Firing Line. Kaya tinagapati sila nga once gani si COMELEC magkakasiring mga campaign materials sa pribado nga institution magpabalogin sa tag-iya ti ato daway guro nagpabalo naglusob lang gilayon. Aksyon Firing Line. Si Manila City Mayor Isko Moreno nga nagapapili man presidente nagpabor sa didto kay Leni Robredo. Siya ka salagid kag unfair ang ginhimo sang COMELEC nga pagpangakas nga wala man lang sang early iya or warning anay
sa nasambit iya nga mga tag-iyasang propidad. Action firing line. Galing kay Tikon Paminsaron, tagid, ang intindi naman ni sila kung anong guidelines ang Comelec mo. Kung ikaw pribado dira, dapat sundon mo gidya ang pagsulundan sang Comelec nga 2/3 gid lang ang pwede mabutang dira. No matter kung pribado kada kung hindi, 2/3 lang gid ang dapat ibutang. Action firing line. La interview taman ng Comelec diri sa syudad sa Bacolod mo, ginklaro man ina nga mga istorya, mga kaksyon. Ti ambal sa Malacañang, ti respetuhon tang Comelec, pero kung ma-file gid man sang kaso ining si Madam Leni Robredo, iya man na iya desisyon. Action firing line. Ang ginkamog subong makaksyon nga adlaw sang pumuluyok, hindi lang diri sa Negros Occidental kundi bugos nga Pilipinas. Ining pagmando na sang DILG nga mando sang DILG sa PNP nga dapat dakpon ang mga tiyangge kag mga sari-sari store nga nagabaligya sang over-the-counter nga mga bulong. Ang pinakasimpleng pulong. Ining mga bulong bala nga alagsan, ang biogesic bla, ang mga bioflona, ano pa ng ibanda, no? Medical. Ining mga bulong nga hindi ka na mangayo pabla sang prescribe from the doctor, kundi pwede mo lang siya mainom kung nagalain ang imo sini pamatsyag. Action firing line. Sunod diri sa DILG, dapat dakpon sang kapulisan ining mga tiyangge nga ini or sari-sari store nga wala sang nagakaigo nga permiso o kon authority gikan sa Food and Drug Administration, mga kaksyon. Action firing line. Pero may paaman nga palayag diring DILG nga dapat ang LGU magapapanaog ya sang ila kaugalingon nga ordinansa angot sini. Lantawon tani kay ang pulis hindi man basta-basta nga magpanakop nga wala sila sang basihan. Action firing line. Siyempre, sila man ang balikan. No? Sila man ang balikan, mga kaksyon. Kadamo, gani isang reklamo mo sang publiko. Kaya suno sa publiko, tikon, ari kami abi karon sa umah. Wala ya drugstore di sa amon, kundi tiyanggi gid lamang. Naglain ang pamatsyag ko. No? Pagkatapos, way kayo mo baklan sa tiyanggi, kay makadto ka pa ya sa banwa nga may drugstore, tapos maplite kay aksyon na nilmar sang 150 sa habal-habal, ang baklod mo biogesic nga 5 ka pesos. Action firing line. Ti abe, ano bing makomentar da siyang DILG, tani na huna-huna maninila, no? No, dapat hindi pagdakpon, dapat i-regulate lang or tagaan papel si barangay. Barangay official da amo ang mag-monitor sa mga tiyangge kung ano nang baligya mo na nga bulong, fake bala ina, o kon oreg o kon expired na. Tagaan trabahong barangay. Kay silang ara dira mga kaksyon, kaluluoy niyang ara sa mga uma-uma nga mga utod ta. Action firing line. Bisan diri lang nga sa Bacolod kung nagapuyo kada sa mga Granada, Alangilan, ti kon maglain matsyag mo kon gabi Action Helms. Why to ya drugstore? Why to ya drugstore pero may tiyangge. Tingin mo malakat kagadiya sa may downtown sa Bacolod, diri sa may proper mismo, ting masakay kagid yung motorsiklo, ma-jeep ka. Mapliti ka, butang ta 50 pesos, ang baklod mo medical, 10 pesos. Action firing line. Na, ini taway taman ni ginakuha ng DILG, kiti maayo man ning ila para ma-prevent naton blang paggamit sang fake nga mga bulong nga makahatag man delikado sa kabuhi sang tawo. Pero nag-ugat ining plano sa DILG nga amo sini, adto ba lang nagkalaubos ang supply sa mga drugstore kay ginkumpra mga kaksyon, pero ti anong connection gid sina man? Action firing line. Amo na nga ton sini nga gamay nga panan-awan abi mo, no? Nga amo sina. Ti do ka kuan man no, do ka tayog bala. Guro tagaan na lang guro papel ang barangay ta. I-regulate na lang ini tag seminaron ang mga pila ka mga BHW da or ano nga sitwasyon. Pagkatapos tudloan ni sila kung ano abi ang pagkilala mo sa fake kag hindi fake o kung ano nga sitwasyon. Amo na blang nga isus daway na gido ka anti
anti-people na ginahimo sa gobyerno ta. Action firing line. Pati ang pagbakal mo sang bulong, daw maalang-alang ka pa, daw madisgrasya ka. Ilabi na gid subong nga ang mga pareho subong sa pandemya bla, mga doktor naton wala sila ya clinic everyday. Ti kon maglain matsyag mo subong, gusto ka mapacheck, hindi ka kapacheck kaya dason semana pa sila ma-clinic. Kiti pandemya, ti ipro ina madula mala na pila ka adlaw. Action firing line. Pero ining mga kaangay sini nga regulasyon o kon kaangay sini nga mandato ya sang DILG, daw mabulubog at kag bilog nga komunidad diri ang bilog nga komunidad diri apektado sa mga aksyon. Action firing line. Ti ambot kon ang mga LGUs naton magahimo man sang ordinansa angot sini. May isa ko ka konsehal nga na istorya. Siya mismo hindi maghatag komentar mo. Why man lang namangkot malang ko. Naghatag sa komentar off air pero di siya gusto nga i-on air, no? Siya sumbray hindi ko maghatag da komentar. Kiti DILG na mo. Siya pro kun imo gid padalman. Do hindi maayo eh. Action firing line. Ti ambot ko may ara sa mga LGUs nga maghimo sang ordinansa angot sina. Labi na gid sini Action Helms nagahilapit ang eleksyon. Tapos may konsehal nga maghimo sang ordinance nga sundon niya si DILG nga ang tanan nga mga tiyanggi kag sari-sari store hindi pwede kabiligya wala sang permit halin sa FDA. Madulaan kay imo buto. Action firing line. Prangka ng istorya, hindi lang ang taga-Tianggi kag sari-sari store ang hindi magbuto sa imo, kundi pati ang mga pumuluyo nga ahasulon mo sila iya pakadto sa malayo nga lugar nga magbakal sang medical nga 2 kabilong nga 20 pesos kag magplite sila 200 pesos. Action firing line. Dapat ang DILG kadto kamo sa bukid-bukid kag mag-survey kamo kung anong situation nila. Like for example, i-example ko nga nga banwa sa Don Salvador Benedicto. Ang may drugstore sa Don Salvador Benedicto proper gid lang na. Sa mga barangay nga mga liblib, wala tuya drugstore. Sa proper gid mismo sa Don Salvador daw mabudlay pa magpatindog ka drugstore because ang gamay nga komunidad kay laptang mga pamalayda. Action firing line. Butang ko karon sa amon nga barangay sa Kumaliskis, abi. Why tuya drugstore Action Helms? Di ka magsakit ulo mo, hila naton ka, wala ka na sang pundo yang bulong, nga basic nga bulong, anong himuon mo? Wala man to taxi sa amon, way man to jeep nga dasig mo sakyan, motor, habal-habal. Tapi lang plite sa motor, pagwa, pakadto pakare, isa kagatos. Action firing line. Isa kagatos. Di mabakal ka by J6, 2 kabilog, 15 pesos. Ginasulit-sulit ko, para maintindihan, bala kag matun-an man sa taga DILG, bala ko nagamonitor sila kung ina balang ginamando halin sa nasyonal, husto bala ina o kung hindi, makabulig pagidayhan ina bala sa publiko o kung mas makapalala sa sitwasyon sa publiko. Action firing line. Dibla? Simple-simple lang ginang example ko. Te magasto kay mo sa gatos, pagkato pakare. Kung hindi ka nalang magbakal, init ka nalang tubig, da butang alasin kag dimdimon para madulang sakit sa ulo mo. Action firing line. Dapat i-regulate na lang. Hindi ya kay paun taton mo gid sila baligya da. Ti ining magkukuha-kuha sila sa otoridad sa FDA, mabulubudlay na para sa ila. Mabulubudlay nang para sa ilang amo-amo sila nga mga gagmay nga mga store. Kami mga gagmay iya nga mga baliligyaan, tiyanggi iya nga may gabaligya malamang King Kong da kag tinapa pero may ara na sila na partiniser nga mga bulong-bulong kay intindi sila nga for emergency cases iya may ara sila baligya. Action firing line. Di pa kwaon mo ginila sang Food and Drug Administration sang permit iya. Sa pagkadamo sa problema sa Pilipinas nga mas importanteng amo maning sagit tiyak tutok man. Action firing line. Isus kong po kada gabi daw ga taas ang ugat ko sang trabaho sang gobyerno ta. Action firing line. Kagabi tong isyu ko parte man tuyo sa importation nga Department of Agriculture do tawgon ko na lang niya nga Department of Importation kay kada nga may makulang ang supply import na sa utok nila. Action firing line. Doy sila naghatag solusyon niya kung paano tiya ipalago ang aton sini nga produksyon des Pilipinas pagi sa mga subsidies, pagi sa mga projects, programs sa gobyerno. Dayon nila ka pirma na, tutukan tama, import na lang kita. Action firing line. Alin sa bugas, humay, mais, isda, pating mga sugar,
Ang lain pa tong sugar kay na deal nagali sa mga soft drinks company. Firing line. Ay, sus ko, halatang halata yung mga, ay, sus ko, Ginoo patawara. Action firing line. Sino pa makapungko des gobyerno tanga may ara sang tinutuyo nga hindi tamag nga malisya sa ilaman? Action firing line. Oo, ina, ang example ko, kumaliskis lang na samon sa Don Salvador proper, lapit-lapit na simentado pa ng dalan Action Elms. O galing kay ikaw lang isa sakay sa balhabal, plitihan mo ginang isa to nga wala man, wa isa pasahero mo, lang mo na karon librehon, kay pangabuhi man sa habal-habal. What if bi karon ko maglain matiyag itong ang gabi, makadto ka dis bakulod nga mabakal sang BGC kag bidikol? Action firing line. Masakay kay mo motor pa to de, what a think mo nano. Action firing line. May mga lugar pa di sa Negros Occidental yang nga mas bukid pagid. Ti kun may ito o kun may tiyanggi to sila nga wala baligya by G6, ti ano na lang sila man? Manghampol sang alibhon? Action firing line. Ang pulis kay na diri sa Negros Occidental, gin-interview naton. Kung ano iya nga mga direktiba karon ang nabato nila from National Headquarters ang PNP pagkatapos ang mando ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Action firing line. Sunod diriya sa PNP sa Negros, wala pa sila nakabaton mga kaksyon. Pero kung makabaton gid man sila ti himuon nila na kay trabaho mala ng ila ti di tan sila mabasol, na? Pero dugang pasang pulis nga dapat may ordinansa ang isa ka lokalidad. Action firing line. Suliton ko, ti kung ikaw konsihalda, kay ting gahimo sang ordinance, councilor. Ang naga-author sina. Ti kung ikaw konsilor subong, maobra ka ordinance, nga hindi ka mabutuhan sa tagiya sang storda kag ang mga manok bakal sang bulong. Firing line. Aring polisa, pabati ko sa inyo. LG sa mando nga pangdakpo ng mga Changi or sari-sari store na nagabaligya sa bulungan ng authority. Yes, yun sir, no? During the interview of Secretary Anyo sa DILG, and he released this statement. And on our side man, Sir Bryce, no, sa PNP is we will be waiting for the ordinance that will be sent out to the LGUs. He explained that as well. And then by the time po na may local ordinance na po tayong susundin, is ma-take effect na po natin itong panghuli, no, or pangunguha specifically sa mga Changi and stores na nagbebenta ng peke, no, na gamot, dahil ito po ay hindi otorisado ng Food and Drug Administration. So yung Action firing line. Puro siya na napalayag sa ang pulis. Ang pulis hindi tagi ni sila ma-blame ya kay ti ano lang ni sila ginasugo lang ni sila ya. Under ni sila sa jurisdiction sang DILG mga kaksyon. Action firing line. Magluwas kay na sang mention ko nga i-train tang barangay kung hindi gid man ina madala kundi makuha kita sang mas may ideya pagid kag sa mga banwa bla. Nan nga mga pharmacist na ton dira bla, daw mga pharmacist na Action Elms mo or mismong taga FDA. Libot kamo sa mga Changi kag store kag pangusisaan nyo kada first, second, third quarter abe kada tuig or kung gusto nyo kada bulan. Libot kamo to para may ubraman kamo da. Action firing line. Panglawag-lagawan nyo ni mga Changi pag usisaan nyo kung ang ginabaligyan na piki o kung hindi. Kung may madakpan gid man kamo nga fake, so be it. Dapat ginaya sila pang prisuhon man pang dakpon. Pero inang hindi mo gid punggan mo gid iya sa pagbaligya, mabudlay naman na. Pakwaon nyo permit, mabudlay man na para sa ila. Action firing line. Pero sige, kung na mo gimanike, balo ka may ara niya sang ginabasihan man ang aton sini nga DILG mga kaksyon, hindi man ni sila mabasol. Hindi man ni sila mabasol kiti may ara sila sang sunod man sa idalom sang Section 30 sa Republic Act 10918 o kon Philippine Pharmacy Act. Ang mga FDA licensed retail drug outlets gilabang kon pharmacy ang ginapasugtan nga magbaligya sang bulong mga kaksyon. Action firing line. Galing kay ti ina balang ambot silingon ta pinaka-point na diri. Hindi lang pinakagagmay na lang gid kaayo. Amo niya silang aton nga ipton
Di ba? Ay ni pinaka-kubos na gid kaayo nga inang tiyanggi-tiyanggi nga nagapangamuhi sang legal. Amo ning aton pagid nga ipton tudo. Kadamo sang pwede da. Action firing line. Nga mas tutukan tapagid korupsyon, mga kawatan sa gobyerno, pangawat sa barangay, kriminalidad, illegal nga droga. Ano pa gid ang ibanda nga mas mapuslanon? Abi pa amo ning dapat nyo tutukan, hindi kay ning nagabaligya sang ultimo nga bay GC ka nagaginansya sang piso kada isa mo paning sagin nyo ka hanot da. Action firing line. Dibla? Oo. Although nga timiara kita sa Republic Act, hindi nato ni makontra. Pero kadamo sa mga laying wala nyo mangin patuman nga mas mapuslan pagid. Action firing line. Ngagin pawalaan lang gani mo. Dibla? Kabay pa nga matulupang da man sa dahil, pero I doubt. Hindi ka mo problema da sa mga tiyanggi kag sari-sari store. Kay suliton ko lang mga kaksyon, kung wala sang ordinansa ang lokalidad, wala sang pulis nga magdakop dira sa inyo. Action firing line. La City 35 Action Radio Philippine Standard Time kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon dugay-dugay, tutukan tamaning Sineco, sino ding konsumidor sang Sineco, pamati kamo, kabalo na kamo blang nga ang halin sa 7 pesos nga kilowatt-hour nga balayran nyo, himuon na 11. Action firing line. Sa bulan sa Pebrero, mga kaksyon, ti Sineco lang na, wait na kabalo sa Nuneco kag Nuseco kung kumustang sitwasyon nila da, kaya mo amo malaning hampang nila. Action firing line. Way pata ka demand todo sang kuryente ta, kay way pang Marso nga nagatagiti ang init, ano pagidayhan, bao disgrasya. Action firing line. Pagbalik karon na, kag atensyon dira sa taga Isabela ha. Inabala naga-rally-rally dira, may sabat diri makaksyon ang inyo konsihal. Action firing line. Sige, ang ining gabahin sa ato nga pagpangalaga dulong sa ato. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga Maayong gabi lang kay Milili Oligo sa Bunny Cave. Thank you, Gid. Si Dory Hison Araman, Maria Lia Marabailes, Banag Glorioso. Good evening, Sumbray. Monitor lang diri Camilla, Bacolod South, Tangob. Si Baby Gregorio, naga-monitor man. Upod kay Tatay Dolfo, Nanay Jotay, Nene Janice, kag husband niya sa DSB. Si Milili Oligo, nag-greet si Ma'am Vanessa, Doc Matt, Jinky de Lagdon, Will Amar, kag Alex Montesa. Si Allen Marling Coaraman, si Arlen Javier. Good evening, Sumbray. Monitor kami subong Santa Rosa, Murcia. Family Latakin, Ibanez, kag Javier. Imbong Jocampo, Sumbray, nauntat andak panay sa illegal nga droga. Damo, dis bakulod subong, baha-baha. Liberty Beniten Obaldo Araman, Georgia Gargasiran. Good evening, Sumbray. Ano ara sa drugs man nga ang akong hindi user, pusher naman. Hindi ko makasabat sina sir no kay ako mismo manol sa illegal nga droga. Ayan Ruiz, good evening, Sumbray. Monitor kami always sa Purok Road, Tangob. Ayan Ruiz kag Jen Morales. Salamat gid na. Angela Gayondato Castillo o Rotboy Nasmo, hambalya kaluoy man. Veronica Santillan Manukan, si Eddie Laos kag Nanay Isabel sa Victorias, Jerome Quinto, sakto gid ka Sumbray, tani huna-hunaon Manila. John Serna, maayong gabi. Si Rona Rehida Traba, good evening Sumbray, sobra-sobra naman na. Butang Manila sa lugar. Ahaw sa paracetamol mapliti kagid pa banwati diin da ang insakto. Suplayan na lang nila ang barangay. Kay barangay na lang makuha bulong nami pagid kung libre ang bulong. Nan, husto pagid. Ito may ara sang barangay drugstore sa una mo. I-check ta ni Be. Melody Calvas Araman, Labayan Eduardo Jr. Good evening, Arbak Sumbray. Paki-shout out kay Mami Elsa kag Lorny sa Haro, Iloilo.
Si Gary Amerila ang tutukan nilang mga kriminal kag mga fuel nga wala untat ang talbo. Mosto pagid na dako gini nga correct nga may check. James Perez, good evening. Sumbray Monitor Live, Barangay La Granja, La Carlota, Namyaw lang Fam Perez kag Halandoni family. Mila Paternal, good evening. Sumbray, wala na gid may mapinsaran nga iban. Labayan Eduardo pa Despeder kay Tatay Miguel Despedida gruay no ano man. Despeder kay Tatay Miguel kag Baby Lyken, safe travels. Despedida. Thank you, Sumbray. Elvira Hilogo, good evening, Sumbray. Greet ko apo ko Eliza Kaliye. Apuhen, happy birthday. Watching from Charito, Barangay Granada. God bless. Si Warren Ortiz Araman, Nora Villalon, may gabi. Georgia Gargasiran, wala na sa lugar ang mando sang DILG. Lantaw lang nila, pabor sa ila pero pabor sa tawo gani daw ngitaan ginila lusot para mapigos ang mga tawo. Paagi sa pag-comply sa requirements para kakuha permit. Din ang mga heart and lungs sa taga DILG sinabi, sus lamang. Si Mario Lim Jimenea, Action Bray, ang gobyerno ta imbis mabulig sa gagmay nga tiyanggi ginaipit pagid dadalag ko nga butika amo ang ginapadako pagid nga dalag ko butika way gabaligya pike. Sampol gani ginabaligya nila way mahimo ang magagmay nga negosyante kundi mangawat husto. Si John Paul Caborog Ribatado, good evening Sumbray, pa shout out kay Lola Flora Ifhan. Dondon, good evening Sumbray, ang gobyerno ta subong wala nagid paminsar sang kung paano mabuligan ang tao kundi paano piguson ang tao. Amo nang iban daw garibelde ng iban. Pati mga bulong sa Tianggi diskitahan pa. Diin nila utok man. Buli guro. Si Gary Amerila kon madayon gid man sir pero tinagid kahaslo ang mga magapatuman sina. Gusto. Raymond Manangkel Mides, good evening Sumbray, na dakpon gid haw mayo gani lapit ang baklan bulong gani man kay may fake kuno nga nagabaligya mo. Di dapat i-monitor sa FDA Marilo Travilla Catinoy, thank you, Ged. Zamora, good evening, Arb. Makomentar lang ko partis ng pagpanghanda sa mga pulis sa pagpanakop sa mga over-the-counter nga mga bulong kay man, hindi na kabaligya ang mga tiyanggi o galing ining malayo sa banwa kag pharmacy, pamatay na lang gali ang tawo or mapatay na lang gali ang tawo sina kung wala inugpliti pakadto sa pharmacy. Naga-monitor lang ako mga ka-action from Barangay Basak, Mandawi City, Cebu. Ba, may gabi diha. Salamat din sa pagpaminaw. Sorry-sorry ta diha puhon sa Cebu. Si Na Inolench Araman, si Mario Lim Jimenea, amo ni gani sa eleksyon islan ta ang gapulungko kay tam-a nagid kaalam sa ila. Base may sa likod ni nga mga tiyanggi pangdakpon na pili gid kita. Sina, Lens, prioritize nila siya bo. Hindi aho-aho nga pila kahanot or nahot nga bulong amo pang tiyanggi tripan. Correct. Arnolfo Sanchez Palma, good evening Sumbray, sadya naman ni Batikos kung amo naman nga mga pagsaka ang Sineco. About 3 pesos, gid Sir Arnolfo, sir. Puerte, gid. Reggie Valencia Tilanas, good evening, Sumbray. Kurto utok kinang magmando sina mo. How gagmay nga tiyanggi, hinga buton pa nila. Isa lang ka by G6, baklon, pakatuon, gitas butikay, naslo nga utok. Binderboy niya sa Villamonte. Husto gina Binderboy da. Porte na gidya ka grabe nga pagpiot, pag-ipit sa tawo mo. Subra na gid. Rowena Castillo de la Cruz, good evening, Sumbray, monitor from Purok, Masagana, Barangay Size. Isugpon ko lang ta karon ni Republic Act sila nga ang mabaligya dapat pharmacy gid lang pero diin ginabakal sang mga tiyanggi ni kay sa pharmacy man. Way man sila sa may ginakuan nga iban. Ay sus ko. Homa Lomina, Mario Lim Jimenea, ang DILG pa perti na gid kaalam hilabtan ang mga motor nga may angkas tiyanggi pa. Elizabeth Gamala, good evening, Sumbray, kaluoy ang consumers sang ila pasaka. Charge sa consumers ang systems loss. Basiwa may 12% VAT na effective Feb 2022. Keep safe everyone. God bless and more power. Gani man. Si Rolly Toriano Villarde, si Hado mo, dito man.
Kian Villarde ga listen sa imo gwapo kuno maninoy Brian. Yours ara naman blaw. Ara naman. Gabi na roll sa ka action roll sa Canada Mandalagan naman ay. Aprik man di uya. Si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening, Sobray. Monitor lang purok dulunan Hacienda Guba Central Maaw. Sige. Sa mga viewers, tadi ka maghalinda kay namin ng next nga topiko. No? May mga sense of you. Morning, may mga mapuslan kita nga topiko kada gabi paragin sa inyo. Kag comment ka mo. No? Hatag ka mo sa comment yun na kay basahon kung ganyan mga komentar nyo sa mga topiko ta. Nami ganyan ko mga comment nyo, mga bugat na blang makatandog bla sa dughan sang mga utod ta nga nagapululungko da sa gobyerno kung ano man nga ahensya para makapautwas man ka mo da, ankurman man ka mo. No? La 7:45, marelax lang ko kadali. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Share na tayo! Share na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit. Antes pang tanana, mapulo pa namyaw kita kaming gabilang kay Manong Sir Raymond Alarcon Sagal. Nagakuan man siya, komento man siya regarding sa mando sang DILG. Damo tod problema, dira sila ga-concentrate tod man. Ining gatsulot siyang na ini, aho-ahaw na lang gining nulo negosyo nila nga ini. Why gini, ang ginansya nila sa isa ka bulong da, piso, 2 ka piso. Action Firing Line. Pagkatapos sa mga bulong nga ina, halin man na sa butika. Dito man na sa butika, ginapangumpra sa mga chulot siyanggi nga ini kag sari-sari store. Mga kaksyon. Amo pala ng advice nato na BFDA, gwa kamuda kag pang survey nyo ni sila kag panglantawon. Kon pike o kon hindi ang ginabaligya la kag kon pike, bisan ako mismo nagarekomendar pang prisuhan niya. Action Firing Line. Kung ang punggan mo yung kagpagawaron gidya sa mga pulo permit ngayon, ano ka, ay sus ko pakapoy lang na tutukin yung ibanda nga mas importante. Action Firing Line. Good evening, Sumbray. Hindi gani nila madakop ang nagabaligya sang pike nga bulong. Ang mga tiyanggi pang piso-piso man lang ang ila ganansya kag kon emerhensya may baklan ka. Correct? Action Firing Line. Ari ganiyo, si tatay diyo. Ari si tatay yo. Halin sa, daligid lang, i-check ko di black kay, nag-chat gid siya diri sa ato, no? Ining si Ireneo Malaga Alonsagay. Habalyaksyon Bray, wala gid nagpamangkot sa ang taga-DILG or wala gid gin pamangkot sa taga-DILG ang ila kaugalingon. Kung abi sa kanlandog kaga-star, malakat ka papamuro siya para magbakal sang dayatabs. Action Firing Line. Tiyan kanlandog sa pagkalayo sina bukid na sang mursya. Ti pilaihan ang plete sina dira. Kaya hindi to yan pwede kabaligyan tiyanggi sang dayatabs ko nagalain yung imos ni nga tiyan. Action Firing Line. Pagkasubo, no? Ayaw manatan eh. Ako believe ko kay tigin implementar sa DILG ang ining Republic Act na govern sang mga utod or ining laye rather nga pugnan kita sa pagpamaligya kay base piki ginmantod ang ibanda kag ibanda base expired na or nga sitwasyon. Pero do ako mismo nagalibog ang ulo ko kung paano inama. Action Firing Line. Di kinita kadakop sang ultimo dira nga jaywalking nga problema nga ari na gid sa syudad ina pang libuton mo talang nga mga tiyanggi kag mga sari-sari stores Pilipinas. Action Firing Line. Ay sus ko nga mga tao ini na. Sige, lapit naman lang eleksyon. Pili gid kamo na sang maayad-ayad ha. Di ka mo magpadala-dala sa mga saot-saot sang mga politikos babaw stage ha. Action Firing Line. Kag yuhom-yuhom. Halin sa kay 1387. Good evening, Sumbray. Ang 3 pesos nga saka sang Seneco taga kilowatt hour, hindi ayhan mo ni ang pangbayad nila sa amo na nagsulod sa utok ko na gina sa CBA. Sang mga empleyado kag amo ni ang ipasa man nila ayhan nila lakip sa posisyon PPARS pasa nila sa dule para ma-solve ang pangbayad nga nakapanumdom ko ni kay wala man na nila pahat-pahat kung ano ini ang 3 ka piso. Action Firing Line. Ipahat-pahat ko na karon na. Evening Action Bray, gamonitor kami sa Purok 1, Barangay Naga sila Carlota. Si Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Estor kag Carlos de los Santos. Salamat gid sa pagtuto. Evening Action Brian, monitor lang kami always para sa akon ni Action Bray, hindi na ya pwede nga dulaon ang mga baligya nga bulong sa tiyangge. Kay nga layo sa Banwati tiyanggi lang na makadto amo na lang na Action Bray kag salamat sa pagbasa. Roding este kuning niya. Gali sang Mansablay Isabela. Action Firing Line. Sige, why ni Slek balo sa kabuhi sa mga pigado mo. Kay sila ya bugana nila nga pagbugtaw sa kalibutan why na ni sila ga problema. Action Firing Line. Ay sus ko nga mga tao. Sige. Las 8:03 sa aton sa nga pagpangalagad. Kaina sang aga mga kaksyon. Na-interview sang Action Hotline si Madam Malo Paruco sang Seneco, no? Kag sunod diri kay Madam Malo,
nga magapatuman sang 3 ka pesos nga pagsaka sang presyo sang kuryente kada kilowatt hour. Ang Central Negros Electric Cooperative sini nga bulan sang Pebrero. Action Firing Line. So dugang padri makaksyon sa bulan sa Pebrero magahimo na nga 11 pesos kag 51 sentimos ang kilowatt hour, halin iya sa mga residential rate nga 7 pesos kag 59 sentimos mga kaksyon. Action Firing Line. Dako gali no? Kadako no? Tisip-isipan nyo na be. Ang pagpasaka sining presyo mga kaksyon atong ginanamangkot are. Bangod sa pagsaka man sa generation, transmission kag ang systems loss mga kaksyon, charges, kag iban pa nga pass-through kaangay sang lifeline kag senior citizen subsidies mga kaksyon. Gram isera, adjustment kag VAT. Boss, pagkadamo ba? Action Firing Line. Ti isang sang amo ni ang presyo sang kuryente ta. Doari naman ni daan nga mga balayran. Ti paano nga nag 3 pesos gidman? Action Firing Line. Ginklaro man ni Paruko nga ang 1.1866 kada kilowatt hour lang ang nagakadto sa Seneco para sa distribution, supply, metering kag subong man ang charges kag ang reinvestment fund para sa sustainable iya nga CAPEX magkaksyon no para sa administrative kag operational services. Kita mo gin-justify na dayon kay basi madudahan ko din makadto ning 3 pesos ngene. Action Firing Line. Kadlaw lang tas ni Pro Bukol di nga kung taga diri ka sa Bacolod, Seneco madugang 3 pesos. May mga adjust man eh. Next month ba sila naman eh. Si Basiwa Prime Water na Mondri, nagsaka man eh kay nga ipikto naman ng 12% VAT nila mo. Sang Prime Water mga kaksyon, sini nga Pebrero man. Action Firing Line. Pwerte nga pala mungol sang konsumidor. Ang tanan nga mga problema na ibakol nila turutudo iyas konsumidor iyaw Basiwa Prime Water o Seneco man. Action Firing Line. Las 8:06 Online sa Firing Line. sa aton nga linya mga kaksyon, we have Councilor John Gamboa Jr., ang the only councilor sa Bacolod nga nagadampig sa mga konsumidor sang Basiwa kag Seneco. Councilor, may gabi. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. May gabi, Sir Brian. No? Kag sa tanan-tanan nga nagapamati, may gabi. Aha, gusto ko lang i-correct, hindi malanggalit kay ikaw isa, kay si Councilor Archie Baribar, kung kay isa nag-aambit man nga hindi niya bala magustuhan man ang mga ginahimo sa aton nga mga kooperatiba ni ginasupalpal yaman ni Councilor mo. Pero ang very vocal Councilor is Councilor John Gamboa Jr. Councilor, any reaction sa 3 pesos nga idugang nga balayran sang Seneco sa aton sa bulan sang Pebrero? Actually, may mga justification sila diri. Iriktahon ko na lang ni. Pero una, anong reaction mo sa ni Councilor? Well, nakibot kita. Aha. Pila lang tabulan ng nagligat nga ang ginibanan na nila. Aling pa 12 pesos per kilowatt hour panaog sa lapit 8 pesos, subong ibalik naman nila. Tigangan naman nila kita sa halos 4 ka pesos na dugang. Now, hindi lang nagdigad lang si Mana, may resolution kita nga din balay, din aprubahan, pagsang din yung panglusod. Huwag pa ganito nila na istikar kung ano ini local tax na ginasukot man nila sa aton. Subong amo naman dugang na naman presyo. Nga kung sa diin, Sir Brian, hindi man ganin na maintindihan ng ilang press release kung ano gid ang matuod kung diin naghalin kung nga nagapasaka ni sila sa presyo ng aton nga mga balayran sa aton kuryente. Now, kinila nga hapon ti timing, Sir Brian, kaya ang grupo sa Amlig Kuryente, ang Power Watch, no, Joker, upod ni Mr. Willie Sancho, upod kay Mr. Teddy Makainan, upod kay Rodolfo Song, Song,
upod kay Konsehal na Christian Weber sang Amlig Kuryente, nag-meeting kami upod sa kay Mr. Pete Pico sa sining pagsaka sa kuryente kag sining local tax. Now, next week, Banwa, Sir Brian, plano ko gidman na mapagpatawag sa isa ka public hearing base ini sa amon na approved resolution. Aha. Sa isang kanyang panglusod na ginapa-istikar ni namon ang basiwa, management, kag ang board of directors sa sining local tax. Now, tinion man ni siling ko timing kay tungod na wala labot sang local tax nga ginsukot ni nila sa atong dugang. Ay istikar man ni namon sa ila ang ining pagsaka sang 4 pesos na presyo sang kuryente per kilowatt hour kay kabalo ka Sir Brian. Kung tulokon mo ang billing natin subong, tanan-tanan nagsalalaka, pati ang systems loss. Tira nagapakita nga inefficient ang pagpanukot ini nila na kung nga nagsaka ang transmission, ang system loss. Nagsaka man ang transmission cost, nagsaka man ang generation rate, nagsaka man ang fuel cost, nagsaka man ang maintenance cost. Tinga tanan-tanan ninigin pasakaan nyo. So, Okay. pa-explikarin na naton sa management at sa board of directors. Actually, ang gina-mention mo na nga mga generation, transmission kag systems loss dira, charges, iban pa ring pangari pagidiyo, lifeline kag senior citizen nga mga subsidies, gram isera kag adjustment sang VAT, amoning ilang justification diri councilor kun nga nagpabalik sila saka sining 3 pesos nga ini. Ang question ko dire sa systems loss ni Blaho, why pa gini nila butan tabi, why gini nila magkaladakpan da kung diin nagkalalad to ining mga kuryente nga ini? Ano man, why sila sang ang Sineco, why kamo daya sang kaugalingon nga tao nga magtutok ilang sang kinawatay sang kuryente? Do mo na blasiraw, no? Isa na Sir Brian, nga nagapamatuod nga inefficient ang aton management sa pagtap na sining peripheries, pinawatay, nan. So, it only shows nga inefficient sila kag mismanage sila. Kaya tiyan mo na silingon nila na kuno, hindi sila katag sang benepisyo, sang bonus sa mga empleyado kay why pa nila na igo ang efficiency collection nila. But silingon, inefficient sila. Kag mismanage sila. Inotel sila. You see? Now, sige lang kay pasabto nini naton ini nga mga opisyalis ng Sineco sa sining palaboton nga public hearing. Na ipatawag ni naton nga kung sabihin tanan-tanan nga mga sektor kag ang tanan-tanan nga mga opisyalis ang Sineco, ilabi na din sa management, no? Patawag at dilugon na nato na mag-attend sa among public hearing para masabat nila tanan-tanan ang aton nga mga pamangkot sa ila. May nag-text akon di kay nga tanda, Councilor. Actually, naunahan niya pagkuambal niya, hindi ayhan action bray nga inang pagpasaka na sang 3 pesos, ginhungod nila para mahahatag nilang ginapangayo sa mga empleyado nga gusto mag-strike. Councilor, anong pananaw mo sa may pagduda ka man? No, wala na daya kay Baloka, Sir Brian, ang pagpanukot nila naton sa aton nga kuryente, dala lang na siling nila ang sweldo kag ang bono sa mga empleyado, may ara na da nga ginapahigad 1 pesos point something. So, hindi na daya lakot ang ilang sweldo kung sa ilang mga bonuses kay dala nang nadaya sa aton sa ilang pagpanukot nga permanent inaya. Ang ilalang nga sa labtong sa aton ang pagsaka sa mga systems loss, transmission cost, kaya generation rate na fixed variant na. O galing kiti o galing kiti kon mapatuman ining 3 pesos na kundi mapasaka nila atong ginapangita nga 95% nga mando sang niya nga dapat lambuton nyo na para mahatag nyo ni ang nasambit iyang ginapangayo sang kwan sa empleyado. No, sa lain na Sir Brian. Okay. Ang efficiency
collection, hindi inaya base sa collection amount, kundi sa percentage nga dapat kolektahon niyo bala. So, hindi na yabala siyan ang natin na silingon na yung ginalagas nila ang pundo, no? Collection? Efficiency. Yeah, ang collections, no? Efficiency na yan. Ang kaano sila any pagpanakot nila, gidyayait na kung ayan, naging efficient sila. So, I think wala na yada labot ang pagpasaka kang bonus ang aton ng mga empleyado dira. May kay na explicar ta kay gin-text man na text na basa ko man ni kay nga tiini nga mga tawo nga naga-text diri sa aton councilor, nagasunod gini sila sa aton nga pagpangalaga labi na gid kon Sineco nga mga issue ano. So hulat-hulaton ta next week pa to councilor ang inyo sining pagpa-explicar sila sa ilang local tax, ilakip nyo na lang ni ihaboy kumbaga isingit nyo na lang ning 3 pesos ngayon Yes, ilakip na mo ng other matters ang increase sa 3-4 pesos. Dala na inanda siling ko ang bonus na ginhatag nila sa mga board of directors, department managers or head. Ang siling nila lang at 457,000 na meals. Nagpapinister nila sa agmati itay na sa mga ipamangkot na sa ila para matapos na lang ang ining haka-haka. Pila gitong bonus sa mga board of director kag kwanaw high ranking ano tawag sila? Ang manager level up mga 18,000 ang ginatag nila nga bonus o for a total of 14 million. Grabe. Kaya mga line niya ranking file wala nila yagin tagaan. Manong tani gin 40 lang bing ilang ibang ginhatag man sa mga lineman linemen daw no. Yes, ang ginapangapay man lang nila ato pala ang sign-in bonus na 15,000. So wala man kami na nila ginhatag sa 15,000 puti sila din panagaan nila ya lawas nila 80,000 for a total of 14 million. Daw daw gusto ko na magpapili board to sa Murcia don Salvador nga area ko. Miyembro man ko to mo, ti may balay man kita to sa uma. Ti member man ko to base why po lang ka atin agma no? Requirement na sir no, ang agma no? Dapat present ka. Yes, antes ka magpadalagan dapat present ka. Tani nag-virtual ko sang nagligad ba para may merit na ko ba, may 1 point na ko no. Kay do kanami gali may bonus kang 80 mil kada kitaan nyo do may ginabaton kada ano. May per dime ka mo da. Per dime. Tapos sabiyaw ka mo da nga meeting kuno abi. Yan. So may per dime na dako ang per dime nila every meeting. Da amo sila no. Anyways, pero kwan man para man sa ila kay ti kwan inang gatrabaho man sila kundi daw ka basi deserving gid mas lawag baton sila councilor do paglantaw mo. Pati ako itong ako pa man kung mo hindi ang hindi sila kalabanan kasi sila hindi qualified. Gali. In fact, kinakuhan ganina na ito, pinapasuspindi ganina na ito. Nominada sila sa pag-depo sila ka mga illegal charges nila. Illegal extension, over-contracting, overpricing. Kung tani, dapat ang kalabanan na sila, dapat din suspend na tagtuan na ipa. Wow, sige. Pamatiyan na ni Councilor, salamat sa tingog mo. Halin dira sa konseho regarding sinima buhayan dire mabuhi man ang mga ugat sa mga konsumidor nga kadamo dan balayran subong labi na gid kun bakulod non ka kay ting basiwa promoter subong ya galupok ang 12% VAT mo. Duha na ni subong bukolo. Yes, so dabi ang pudulok doon nila kasi basic no, essential necessity. So nagtaas pa ang aton ng mga balayran sa tining mga essential commodities. Amo na kung daw naluoy kita sa mga pumuluyo ilabinagit mga konsumidor sa sining basiwa kag Sineco. Councilor, may singit lang ko gamay nga pamangkot depende sa mo kung sabton mo ko hindi. Para tinibala sa DILG nga mandate sa mga tianggi kag sari-sari store. Ang ako niya pamangkot lain di ko yung mga opinion sa imo pero ang ako niya pamangkot may ari ayhan ni mga konsihal sa mga LGUs nga maghimo ordinansa agod nga punggan ining pagbaligya sa tianggi kag sari-sari store. Paglantaw mo, Councilor? Ay mo lang ang paglantaw. Okay, tun-an na naton kasi kalaban ng mga drugs ngayon, prescription drugs ila mo. No? So
ang pagtanaw ko dapat halong maging ginalungon kita sa paghatag sa bulong basta-basta. Kay basi blabo sa ron, no, sang aton ng mga manugbakal. Unlike ako sa butika na naton, especially ng mga prescription drugs, basi bala siling ko maabusaran sang aton ng mga pila naton ka mga utod. So, tunan na naton, don't worry, Sir Brian, ha? Tunan na naton. Aya ka day LG, kuan malang mga over-the-counter, malanang botsalingon nga hindi pwede ibaligya sa tiyanggi-tiyanggi. Kaya kung may mga prescriptions, ang butika mismo hindi man na magbaligya nga wala kada sang kuan sina, doctor certificate bla or ginauyatan nga resita. Galing kayo ito abusuhon na nila mo, pagkabalokang ang hindi nga mga bulong kalabanan gid ginabuso man naton. Nablang ma-overdose kita, no? So, kanami, do ako may reservation ako nga yata ginaya sa mga sari-sari store lang. Dapat may mga nakakaigo ng mga ihibalo abi o kung mga professional. Kita ginatian na nila mo. Yung mga pharmacist. Correct na. No? So, gusto ko yan nga dapat maging kuan kita maging cautious kita na yan kita magatag sa sila nga ligwa. Tindihan tagi ka counselor ginsingit ko lang na kay nga akon mismo pananawan kundi nagahilapit ang eleksyon May labi halos kalabanan bi re-electionist as counselor mo. Di ko na ko counselor hindi ko ya maghimo ya ordinansya nga nagapugong sina kay madulaan gi ko ya buto sina kung amo sina nga sitwasyon. Oo, kiti isalig sang DILG sa kuan mo sa LGU ang maghimo sa ordinansa. Okay, an ina yan naton ha. Kasi may amuman bala siling ko nga illegalize abi ang yung marijuana. Kasi kay proven man na nga medical drug na siya. So dapat butang natin sa insakto nga hindi pagabusuhon. Amuman sa paghatag likwa sa aton nga mga sari-sari store nga makabaligya ni sila sa mga drugs kagbutangan naton nga sang regulation. So tunan na naton kit. Sige. Tunan na naton kit. Mayo gina counselor. Napatunaan gid. Counselor, salamat sa mga serbisyo. May gabi kang mabuhay ka counselor. God bless aton tanan. Salamat gid Sir Brian kasi tanan-tanan nga nagapamati mayong gabi kag madamo ang salamat. Action Firing Line. Sige, Councilor John Gamboa Jr. Pero may 1 point na ko dayon sa Murcia kag Don Salvador. Hamalya, alert na, papili na BOD, Board of Director. Galing magpapili ko na marisan, ko na sa Action Radio kay conflict of interest niya karon. Action Firing Line. Kay karon makaproblema ng Sineco, ga-anchor ko di aksyonan, tapos Board of Director ko bakulon kung galingon, kung Action Firing Line. Lahog ko lang na sa mga darating na panahon. Kalain ko na, Board of Director ka, tapos anchorman ka sa Action Radio. Tapos ang Sineco, bakulon mo ya, pating ka o galingon mo. Payhum-yuhom lang ng aton. Las 8:22. Action Firing Line. Pagbalik na karon, check ta sa Action dyan karon kung malabot ta, kag palayag ta man sa inyong parang hambal sang Philippine Army. Ambal niya, hindi to yan namon asset ang mag-amay nga pinangmatay didto sa Valle Hermoso. Action Firing Line. Pero ariya, may TC ang Zanton Plus Herbal Capsule makaksyon, duha ini gintingob ang puwersa. Kay si may TC may ara na bulig ini sa mga problema sa inyo pananawan, dira ko nagakurap-kurap na sa mata nyo, katarak kag glaucoma, kag ang may TC makaksyon makabulig man sa mga allergies dira, pagnubo sang level sang histamine. Si Zanton Plus Herbal Capsule naman, dako ang bulig nga mapakupos ang nagahulubag dira sa inyo siningalawas in and out mga kaksyon. That's why nga gid isa ang pwersa ni Zanton Plus Herbal Capsule kag may TC. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. D3 Ako si Vicente Maglaki Jr. Good PM Action Prime, monitor lang ko City Heights. Okay lang ang Sineco, ang lain, ang Prime Water. Wala permit tubig. Wala permi lang ko reklamo sila dapat gaan nila solusyon TY. Tsakto man, no? Nagapasaka sila VAT tapos ay man tubig. Dumabuang kita sa sitwasyon ta din, no? Si Albert Lloyd Lucasan, pwerte na korupsyon da Sineco. Dala board director. Si Mario Lim Jimenea,
Basi kulang ang gasto sa ila pagkaon or sa bulsa. Kita mo na. Rosalina Arellano Espadero, good evening, Subray, monitor lang kami banwa sang Morsya. Georgia Gargasiran, ikarga sa legit nga consumer sang siniko ang mga gahimo illegal nga connection sang systems loss. Gane man, amo nang lain kung isamo ga sakit bota na bla. Nga kita nga gabayan husto, ay man tayong pangawat, kitang pabayron sa mga kawatan. Paul Spot III, salamat. Cindy May, dakop nila SM Store kay may mga OTC. Si Rona Rehida Traba, good evening, Sumbray. Diin man na utok sang taga DILG. Ang bulong sa tiyang gigin hingabot pagid nga adlo-adlaw mabakal kagid bulong. Kung sa putok-putukan ka, madulhog ka pa sa banwa, ay, huo na lang. Isabel is black ka, nagamonitor sa Santa Rosa, Laguna. Junel Haliorina, araman sa Isabela. Joverio Smigol Bagen sa gamonitor man. Sa Pahanukoy, haylang kuno kay Mamang Ana. Kitanay lang yun isla karon, hidlaw-hidlaw na siya. Ayan Ruiz, good evening, Sumbray. Monitor kami always roadside Tangob. Idol tagid. Thank you gid da sa inyo da. Pangampanyalan da. Rochelle Fulgencio Susana, thank you gid. Si Lilia Taton Araman, keep safe, God bless. Vicente, okay, nabasa ko na kayo na, no? Balik lang ko ito Dugaya, no? Las 8:25. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala irang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pasyara na tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pasyara na tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher. Evening Action Bri,
ang babaye ga baligya druga amo gid man kon madakpan daw kaluluoy man. Angie Castillo, Bangga Tutong, Barangay Felisa, nagalantaw sa aton subong. Gani man. Wala pulos ang pungko sa day LG. Si Anyo, bagay na siya. Do kasakit ni si imo nga di ko na lang pagbasahon na. Kay Duque na plano kag Duterte para mapabakuna ang tawo kay gasakit ulo mo. Madalman ka kung hindi ka inom paracetamol. Wala pulos nga pulungko sa gobyerno. Evening Action Bribe, pamatigig kami di sa sitio Dulom, Barangay San Miguel. Greet ko lang papa ko nga gapamati man sa bago si Nestor Santuyo. Daisy niya. Salamat gid. May gabi ako mareklamo bahin partially kay iban nga barangay na rilisan na sa Kawayan. Gilhungan. Waay pagid sige saad-saad wala pa man. Nami tani kong pa-interview ka no. Action Bray, wala gid ya tupa ilaya kami diya nga Aris Bukid maano kami malupad pa kadto da sa Maaw Baryo. Si kita mo nang hinanaing sa publiko. Yung gabi Action Bray, liyog tamyaw sang mga miga ko. Rosemary Wansina, Rosemary De La Torre, Clarivic, Alon, Joy, Dandoy, Dimpol, Arangin, Utod, Tamaan Kalawig, Nubo-nubo alan dason. Evening Sumbray, hindi pwede nga dulaon ang bulong sa Tianggi kay kung sa emerhensya, wala iban nga banwa sang 24 hours nga butika kay kung hospital sa banwa mabalik, okay na nga mahal ang baligya nila sa bulong. Basta may ara lang prokis maski may ara pa sila bulong, mahambal nga wala sila stock ti diin kamabakal utod man. Tamaan gid kalawig kayo. Sige, nubo-nubo alan dason. Action Firing Line. Dapat na guro sa DLG patindog kamo dakwan, patindog kamo butika ng barangay. Action Firing Line. Tapos provide kamo to bulong. Para dira na lang mabakal ang mga tao, at least sure nga hindi fake, hindi man expired ang ginabaligya kag hindi sululubrang pagbaligya kay limitado. Action Firing Line. Amo na ang mga barangay may inisyatibo na sa una mo. Former barangay Kagawad ko sang Kumaliskis, may ara kami sa una sang barangay drugstore. Yes, ang barangay mismo nga provide bakal ang tawo, no? Galing kay hindi gid mo na kadamo, limitado lang. Action Firing Line. Si Dorotea Mero Villa Ester sa Banago nagalantaw man diding alhamiento. Thank you gid. Merly Gonzaga, God bless man. Si Gerald Gadudo, thank you gid. Si Ami Rivera, Action Bray, ano man ang DFA, hindi man kalusot makuha passport kay wala available pag wala gani ka abot sa pizza puno na sa March. See? Di sila kakuan sang ilang guro nga trabaho, damo. MGS Candido Hildore, nagamonitor man upod sa gamonitor man ang friend niya si Simeon Ronquillo sang bago. Action Firing Line. Sige, si Raymond Legaspi Pineda, sir, hindi sagi katawag sa akon please kay basa ko sang text kadula ang akon nga pagbasa. Salamat, no? Alang-alang na ta sa oras kay Action John. Alang-alang kay lawig ning balita niya pabosan ta na mga kaksyon. Action Firing Line. Pero Aryo, kundi kagabi, kundi maging pamatay to sa may Mampayaw, Malansang, lagi da, i-check ko lang ang pinaka-address, ano? Sa barangay Malansang, Valle Hermoso, ato mag-amay nga anak kag bana mga kaksyon sang isa ka barangay kapitana. Action Firing Line. Sang nagdigad nga gabi mga kaksyon, no? So nagpagwa sang statement ang NPA kagabi, ginbasa ko man to sa inyo nga sila ang may kahimuan, ginako nila, no? Nga sila ang may kahimuan sa pagpatay kay Lucio kag Fernando Pirater, Sitio Mampayaw, Barangay Malangsa, Banwasang Valle Hermoso. Ang rason sang NPA kay ining duha kag ang posible pating kapitana nagahatag sa information sa gobyerno. In short, gintag sang NPA nga ini sila intel or asset sang AFP. Mga kakson. Action Firing Line. Kag nagapang
ridtag pa ang kapitan sa mga sibilyan. Now, ginkuha naton sang komento diri si 303rd Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte, under pa ni sa jurisdiction niya ang ila nga area, although nga diri siya sa may morsya ng ilang kuan ang ilang sining pinaka main office ang Philippine Army. Ginpanginwala diri ni Inocencio ang aligasyon ni Pasaporte. Ginpanginwala ni Pasaporte ang aligasyon sang NPA. Sunod ni Pasaporte, ining ginpamatay, wala gini sa lista nila nga asset ni sila sang Philippine Army. Action firing line. Why gid sa lista nila? Siya, posible lang ang NPA na dudahan nila nga nagahatag sa information ang asawa kiti kapitan. Ti mandato gid man sa kapitan kung anong ginapamangkot sang gobyerno sa kapitan, manugid gina siya. Amo nang paglantaw ni sa Pasaporte, siya base bala nadudahan lang sini ang kapitana nga amo ang nagahatag information sa gobyerno, pero as to sa asset or intel, wala sa listahan sang Philippine Army ang amo nga mga biktima. Action firing line. Ina kay Pasaporte nga palayag ina, karon sini si Pasaporte nagapakig-angot sa Valle Hermoso PNP. Kay sila mismo nagalantaw nga ti indi gid makatarungan ang pagpamatay sa mga biktima sa din gintawag nila ining violation ini sa international humanitarian law, mga kakson. Kag gusto man sang Philippine Army nga mahatagan gid hustisya ang kamatayon sining mga biktima. Ari si Pasaporte sa aton sining interview kay ina, mga kaksyon ano. Sir, itong mga ginpamatay na, sir, asset gid man to sang AFP, sir? Kasi nga siling nila na just to justify ang killing, hindi man to asset sang AFP. Okay. So, siyempre kung ang asawa sa mga ginpatay, ay sinanaan mo itong incumbent ng barangay chairman. So, kapitan, kung may mga trabaho siya sa bilang responsibilidad niya sa barangay, pasya mo ito ang pag-interpret sa mga MP. Pero hindi man ito asset per se. Kung asset na, manaran na sa listahan naman. Action Brian Warden. Action firing line. Aman ang palayag ni Pasaporte, mga kaksyon no? Kabay pang mahatagan ato sang hustisya, kag kabay pa mauntat na ning mga kaangay sini, no? Action firing line. Sige, mga kaksyon, nang iningabayan sa ato nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap, mga kaksyon. Basiga baho, kada jutay nga balhas, gayto. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sang music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala irang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, Pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon
Barlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto. Ginendorso man naton sa inyo mga kaaksyon ang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato. Sige, maayong gabi lang sa kay Roland Arnaiz Garcia. Salamat gina. JVL Lontayaw naga-monitor man. And okay, nag-greet ko ng iban dari sa Piakman nga side abi. Iban nga banwa sang 24 hours nga botika. Amo ni kinanabasa ko nga nautod ana. Sige. Good PM Action Bray, may ari di gani Isabela nagabaligya sa Tiangge nga taho. Bulong man ang ginabaligya Tiangge pero duda lang ko wala resibo ang nagabaligya kay isa lang ka bulantiro ang nagabaligya sa mga Tiangge diri sa Isabela. May ara man ni galibod pag gani mga bulong man mo, no? May galibod Inaguro daw dapat hindi mo magbakal da. I'm sorry. Good evening, Action Brian. Obra sang FDA ang mag-inspeksyon sang bulong kung fake or hindi. Pero ang Tiangge ibawal magbaligya sang over-the-counter sa la sila kabatsyag nga dako ina nga bulig sa time nga may gulpi ginabatsyag ang isa ka tawo. Utod do ka nami tani sa mga komento nyo kaning tamaan kalaba utod ano. Sige, evening Action Brian. Daligid lang. Evening Sumbray, sakit yan nga simple example, wala na ubos na abuso, pangtapa lang na bakal bulong sa Tiangge, oras ang emerhensya, kalang alangan. Grabing kumintos ang tao, di ko mabasa ng iban kadamo. Evening Sumbray, sobra naman ako subong may batsyag makaumpaw lang, by flow kon by GSEC kag kwarta mo 20 pesos malang husto mo lang itatlo ka tablet mo gani ban mo kadamo pag hindi ko mabasa ng iban ha. Okay, mayong gabi dali gid lang. Mayong gabi Action Bray mareklamo amo ning kaina na salit-sulit na siya. Action Firing Line. Christian Rowan naga-monitor man no? Pero sa online gabaligya man gani bulong isa pa gid nga dapat tutukan kung di na pinamudyot sa mga nagabaligya online. Action Firing Line. Ana pamangkot na party Isabela, pabawasan ko lang ha kay oras ko Veb Ginny, pabawasan ko lang ng imo sa nga pamangkot kay lang alag gid oras ko. Sige. Star by karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga estasyon nga oras sa mga kaaksyon. Nakaaksyon din ka man gabayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio!